Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan,
Dear Diary, dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, amo na lang paghilibion ko sang hinali lang nga nadula si Rene. Naayawan kami sa pangita sa iya. Sang ulihi, nakita siya ni Carl nga nagsulod sa pawn shop. Kag sa magpauli siya, may dala na iningad ako nga bag. Sa pagpadayon ko pagit. Wow! Ano ini nakita ko? May cake na butang sa lamesa? May fried chicken nga bilog? Kag may 5 ka plato sa lamesa? Dason, may tinapay nga gintosta? Si Rene? Siya ang naghanda sini? Si Rene. Nagwa siya sa kwarto niya. Kag nakailis siya. Kinsuksok niya ang bayo nga ginbakal ko para sa iya. Kag ang iya buhok. Wala niya ginsalapid. Kundi, ginpabayaan niya nga magbunghay sa iya abaga. Katahom sa iya. Rene? Katahom sa imo. Ikaw ba lang naghanda sini? Sining pagkaon sa lamesa? Nagtango siya. Kag nakita ko sa iya nawong ang tuman kasadya. Ikaw ba lang nabatian ko nga nagaluto sini kagabi? Nagtango naman siya. Rene! Dali diri! Pahaksa ako sa imo! Rene! Nalipay gid ako! Nalipay gid ako! Kinhakos man niya ako. Kahugot sa pagkakos niya. Pareho ba lang nga nagapasalamat siya sa akon. Rene! Ikaw ang pinakamatahom nga butang nga nag-abot sa kabuhi ko. Ikaw, Rene. Merry Christmas! Merry Christmas! Carl? Joe? Ari gali ka mo? Timing gid ang aton paghanda sa pamahaw. Si Rene nga ganda sinitanan. Sige na, magpungko na kamo Mamahaw na kita. Abi ninyo? Amo ining pinakamalipayon nga Pasko sa aton tanan. Rene? Wala. Naglakat siya kan gisulod sa kwarto. May nambal bala kita nga wala niya maluyagan? Nagwa siya liwat. Kagdala niyang bag nga. Gindala niya pa uli kahapon. Halin sa pawn shop. Siling ko gid nga pamasko ang unod sang bagato mo. Pero ano ayan ang ihatag niya sa akon? Ambot lang. Ginbutang ni Reneng bag sa lamesa. Kag may ginkuha siya nga pinutos. May ginpagwa siya nga pinutos. Kag naputos ini sa Christmas wrapper. Kinhatag niyang pinutos kay Carl. Oy, hara na Carl. Ako na eh? Hala! Akon gidi gali!
Nagatamo si Rene. Kag naga-enjoy gid siya. Makita ko sa iya mga bibig nga nagayuhom siya. Wow! Miss Rene, ihatag man na sa ako ng pinutos nga na, oh. Oh, abe? Salamat, miss, ha? Ba? Rene? Ginhatagan mo man ako sang pinutos? Wow! Katahom sang ribbon. Yellow? Ay, salamat kid Rene, ha? Ay, Ote, ano pa ginahulat naton? Buksan na naton ang aton regalo. Yeah, abe. Ano ni man? Wow! Pantalon! Buong mo gining ginapangita ko mo. Bagay gini ipari sa akong bulaklakin nga pulo. Wow! Ang sakon! Wow! Amo gining gusto ko! Silindron! Libagon kabi manihol mo. Kundi gintagaan ka lang ni Rinis ang sulindron. Ba? Kagtanawan ninyo ining Pasko ako, oh. Matahom nga scarf. Mahal ini. Nakita ko ini sa tindahan. Ah, Rene, Day, nga nakahibalo ka nga amo ining nagustuhan ko. Gamiton ko ini kung maglakat ako, ah. Pero may hatag manggali ako sa imo. O Aryo, para ini sa imo, Rene. Merry Christmas! Bao, ano yan ang ginatag ni Busing kay Miss Rini man? Ara, ginabuksan niya. Wow! House coat! Kanami sinang house coat, Color blue. Itakos, Abi. Tanaw naton kung bagay sa imo. Isuksok mo lang ang imo duha ka kamot sa pako. Na, amo sina. Ote, anong masiling ninyo, Jo? Kagwapa sa imo, Miss Rini. Bao, house coat nga malaba. Kag malaba man ang pako, oh. Buka taom-taom sa imo, Miss Rene. Pero bisan hindi ka na magsuksok sa matahong biste. Hindi sila makatupong sang katahom sa imo. Sang imo ya kasing-kasing. Amo man na taning yambal ko, naunahan mo lang ko, Carl. Uy, Ba, kinhakos niya ako. Bella! Bella! Rene, wala sang anuman, Wala sang anuman, Day. Ako dapat ang magpasalamat sa imo. Abi mo, nasadyahan kami sa kabuhi namon subong ni Jo ka ni Carl. Sugod sa nag-abot ka diri. Amo ina, nga hindi kami maluyag, nga madula ka pa sa amon panulok. Tuman gid ang kalipay namon, sa ginhatagan kami isa-isa ni Rene sang Paskwa. Kaginhatagan ko man siya. Kag makita agid ang tuman nga kalipay sa iya sini nga nawong. Sa pagpadayon ko pati. Ba, ano ay hanang ginasulat ni Rene? Masami ko siya makita nga nagasulat. Kag do may ginapaligban siya. Pamangkuton ko abi siya. Palapitan ko siya. Rene, Day, may problema ka bala? Naglungo siya. Pero anong ginasulat mo nga ina? Mahimo ko bala ina ang matanaw? Ay, ginhatag niya sa ako ng papel. Ano bala ini? Ba? Drawing inisang dako nga hulot, ha? Do plano ma inisang balay? Ang drawing,
nagapakita sang isa kadako nga kwarto. Nga may madamo nga lamesa kag mga istante. Kag sa sulod sang istante, may nasulod nga pagkaon. Kag sa lamesa, may mga tawo nga nagakaon. Rene? Daw restaurant ang drawing mga ini Bah, nagtango siya. Ang buot silingon. Mahimo ka sang restaurant? Para kay sino? Bah, kintudlo niya ako. Ako? Mahimo ka sang restaurant para sa akon? Ay, Rene, ang matuod, amo inang akon ginadamgo halin sang una. Apang wala ako sang kwarta Wala ako sang gihuon, agod nga makapatindog ako sang amo sina nga kalanaan. Nagtindog siya. Kag nagpalapit siya sa iyakot, nga daan na kaayo. May ginkuot siya sa madalom nga bulsa sini. Isa ka bag nga jutay. Panapton nga bag. Kag amo inang nakita kong nahigot sa hawak niya sang maligo siya. Ginbalik niya liwat. Rene, day, ano ina? Ano ina? Ha? Wala siya magsapat. Pero, ginhubad niyang higot sang bag. Kag ginbubo ang unod. Hindi. Coins nga nahuman sa bulawan. Kag kwarta nga papilon. Nalikit ini sang maayo. Kag nabugkusan sang guma. Hindi. Kadamo kaayo. Kadamo gid. Diyos ko. Amo pala ako makakita sang amo sina kadamo nga kwarta. Nagasin niya siya nga isipon. Kakwan. Rene, day. Apang, kay sino ang kwarta nga ina? Ha? Gintudlo niyang iya kaugalingon. Ang buot mo silingon. Imo ina. Kag imo ina gindala sa sulod sa Malawi ka panahon? Gintudlo niya ang drawing kag ako. Ang buot silingon. Pahimuan mo ako sang amo sina nga kalanaan? Diyos ko, buhaton mo inha. Pero kwan, Rene, day, Diyos ko, ambot. Pero, do sa hindi ako makahibalo sang ako ni ihambal. Gintudlo niyang iya kaugalingon. Kag siyang maluto? Ang buot silingon. Kung magpatindog ako sang kalanaan, siyang maluto? Rene, ikaw ang maluto? Nagtango siya. Rene, sugot ka bala nga pahibalon ko si Carl kag si Diyos sang plano mo nga ini? Haday? Nagtango siya. Nagasalig ka bala sa ila? Haday? Nagtango naman siya. Kagintudlo ni ang yadughan. Puot silingon. Nagasalig siya sa ila nga duha. Kag hugot ini sa kasing-kasing niya. Rene, day, ako amuman. Ako amuman.
Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.